Banat, Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong aga Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig, magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Sabado. Yari kita sa ika-8 ng adlaw sa bulan sang Enero tuig 2022 mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta sa sining udto ka alatamat na himos, machibog na kita dugay-dugay. Pero ang balita diri sa Bacolod kag Negros Occidental daw halos pinatyanay mga kaaksyon. Bangod sa sining pinaka-latest nga sitwasyon sa banwa sang Morsya nga duwa ka mga bangkay to magpakaisa na kitan sa area sang Hacienda Josefa sa barangay Blumentritt, syudad o banwa sang Morsya mga kaaksyon. Plus ining isaman ginakitan sa bahin sang Vista Alegre karon nga aga mga kaaksyon man. Plus may isa pa ka bangkay man ginakitan sa syudad sang Bago. Hindi ta pa maangot kung bala ini may kangtanan sa natabo sa Morsya kag barangay Vista Alegre sining syudad sang Bacolod. Ginahibalo pa na karon sang kapulisan matapos nga halos dululungan ginasapwan ining 4 ka mga bangkay sa probinsya sang Negros Occidental, 3 plus isa diri sa Bacolod mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Grabe man niya, no? Puerte man. Sige, aton hibaloon karon dugay-dugay sa investigasyon sang Morsya PNP sa Bacolod City Police Office Station 7 kag sa area sang syudad sang Bago mga kaaksyon. Sa sining adlaw ti kamusta ang aton sining pag sinalayo kabayuntang oks lang kita. Wala sang sablag sa kayong lawas naton, tandaan talang si COVID-19 yara pa sa gihapon sa aton sining palibot mga kaaksyon. Ay perte. Terrible. Luwas sa COVID-19, may Omicron na naman. Ay, daw hindi mo maintindihan ang sitwasyon na daw gadamo plus man ang pinatyanay dari sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Inoptanay kita tubtob sa takna alas 1:30 sa sining adlaw mga kaaksyon diri sa aton sining pangalagad sa Aksyon BBB. Mga balita lokal, nasyonal kag internasyonal aton hibaloon karon dugay-dugay plus sa mga balita kag mga isyu lokal. Pag may time dalon taman sa inyo sining palatuntunan
Kag kamusta nga to sini nga mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental, kabayuntang nga oks lang kita sining mga inuras kag sa Oriental side man kabayuntang nga oks lang ti ang Southern Negros kag portion sang Oriental side sa gihapon ng padayon nga nagabangon gikan sa halit ni Bagyong Odette mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kamusta nga to sa nga mga kaaksyon sa probinsya sang Guimarães, kabayuntang nga oks lang kita dire, based sa record sang DOH sang probinsya sang Guimarães nangin manubo sa gyapon, 3 lang ang COVID-19 positive sa ila didto based na ka-record sa DOH nga talaan kahapon nga adlaw. But karon nga adlaw ginasigahom naton nga magnubo man ang kaso. Daw halos tanan nga mga probinsya sa riyon say so may mga kaso sang COVID-19. Ay perte. Sige, kamusta nga to sini nga mga kaaksyon dira sa syudad kag probinsya sang Iloilo? Sa Capiz, Aklan ni Nantique, kabayontang oks lang kamo sini kag tubtub sa malabutan sa aton sini nga pagwaragwag sa sini nga udto sa kinandan ako ang inyos ni kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sininga adlaw diri sa aton sininga pangalagad dalonta karon dugay-dugay 4 patay sa 3 ka separadong lugar sa probinsya kag syudad sang Bacolod aton hibaloon karon dugay-dugay sa balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Samtang sa bahin naman sang Bacolod City Police Office Joint Investigation sang Police Station 7, Police Station 4 kag Murcia PNP ang matabo sa 3 ka mga bangkay nga nasapuan kaina sang aga. Sa balita sa Kapitolyo Provincial, balita ni Aksyon Brian Morden, DSWD Regional Office 6 padayon ang paghatag sang food packs sa mga nahalita ni Bagyo Odette mga kaaksyon. Kag mga alkalde nga miyembro sang UNEGA majority nga nagasuporta sa BBM Sara Tandem suno kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Artay Hopon madasig nga pagsolbar sang kapulisan angot sa kasong abduction kag pagpatay sa Bacolod ginapanawagan ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Samtang sa patrol nga balita ni Aksyon Alvin Graba, Frank Carbon nagapangabay sa pumuluyo nga magpabakuna kadungan sang mando ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga punong barangay. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadisoy, balita ni Aksyon Roger Gotti, 23 anyos nga lalaki, nabunan matapos nga nagtambag lang ni sa nagabinaisayo nga iya kainuman, biktima wala sang plano nga magpasaka kaso. Samtang sa balita naman sa Banwa sang Calatrava sa unang distrito sang probinsya, kapulisan sa syudad sang San Carlos ang magatutok sa anuman sining bahin sang kriminalidad or sahi sang kriminalidad sa syudad kag ipabili ng manubo nga crime volume sa sining tuig. Samtang balita naman sa ikatatlong distrito, igabalita ni Aksyon Arlo Ticar, top most wanted person sa syudad sang Talisay na dakpan sang kapulisan.
Sa balita nasyonal naman mga kaaksyon, siyang patay, ginatos ang padayon pa nga nagamasakit bangod sa diarrhea sa mga lugar nga ginigo ni Bagyo Odef. Kapin sa 21,000 ka vaccine doses nga uyang bangod sa paglaslas ni Bagyo Odef. Masobra 11 bilyones pesos nga kalitan sa agrikultura gintugas sang nasambit nga bagyo. Kag isolation sa mga healthcare workers ginpanubo sang National IETF agod nga gilayon matagan sang aksyon. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay amat-amaton talang ni kay mahinang kalaban, no? O sige, sa mga kaaksyon tada i-like lang kag i-share ang aton sining programa by Aksyon Radio Bacolod Aksyon Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod kag Aksyon BBB. I-like lang kag i-share mga kaaksyon kay tirahon to na dugay-dugay ang inyo sining mga greetings. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Naligid lang mga kaaksyon kay rin ang resultaho sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw sang Sabado, January 8, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 23 kag 18, liwat 23 and 18. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang Mang continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang... Sa mga kaaksyon ta, daligid lang ha, kay tirahon ta niya na yun. May lang nga pag pamate, why gid sang nag-likes ba? Sige, kung wala sang nag-likes, ti pakaronan talang ini, no? Para siguradong sigurado. May nag-like man iti nga way man nadiga kuan sa akon sa raw. Tabo ni sila man. Kay Ray Abalahon deklaro may lang nga pagpamate Renz Evangelista kay Angela Liarte gayon dato may isparar kay Abyab Leski Benetes kay Lori Vergo Lahay-Lahay, no? Gemalin Balbua kay Mayla Dikito Inday Blaza Valencia Kenneth Archie Baez and sa kay Anhava Dines Richard Tibor Roma Ramilin Sardinola, no? Ramilin L. Sardinola kay Jackmel Caldres Rafael Diaz Jr. Jomar Herrera NG Dante Flor Rica Guiha Tabanao, thank you gid, no? And may isparar kayabyab, ara naman si Angela Gayon Dato, ara naman si Inday Blaza, Bergie S. Olpenda, Iprek Mandioya, Freddy Poras, no? Salamat gid. Jimmy Senior Latido, may lang pagpamati kay Paul Spat, Andri Abalahon Declaro, may lang pagpamati Leski Benitez, ara naman. And din pa ni kay Rafael Diaz Jr., Jomar Herrera Injar, naman si Dante Flores, Rica Guiha Tabanao, and Giovanni Altarejos. May lang pag-monitora. Kag kay Ana Sinoro, okay,
Joseph Fortaliza, no? Kay Joseph Fortaliza. And Paul Spat, may Esparar kaya Biabara naman. Tamyaw lang pamilya Escandon kag sa Sumag, pamilya Esparar, no? Archie Baez, pamilya Hutahero, no? Kag pamilya Baez. May lang pag monitor rin sa kay paring Archie, no? Valencia Kenneth, Ramilin Sardinola, JR Mainit Rihon, si Morales Cuello Fili Aliasa, puwerte na gidyaga ni man. Okay. Ayos, sakay Jackmel Caldres, may lang pagpamati sa pamilya niya sa Himamaylan, pamilya Kalida kag Andres. Ayos, dagang salamat gid. O sige, karon naman ang iba na mahinang kalaban, daligi lang mga kaaksyon na standby yan ay matagtapila ka mga commercials. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya dati tumakambing tinagaman nga apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag Sa alertness. Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sininga pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:51 na nga aton oras mga kaaksyon. Daligi lang Aksyon Alvin Graba kadtuan ta ikaw dra sa Negros Occidental Provincial Police Office mga kaaksyon, no? Live extension coffee mix sanay kita kaya Serbisyo. Katuan tagilayon ang balita ni Aksyon Alvin Graba, development kag follow-up report sini may kangtanan sa apat ang patay sa 3 ka separado nga lugar diri sa syudad sang Bacolod kag sa bahin sang probinsya, no? Sa Banwa sang Murcia kag syudad sang Bago. Anong latest ayhan nga balita sining apat tanan halos dululungan islang ginpang-eksekyoto. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Nukpo. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagapadayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa Murcia PNP. Kadungan ini Aksyon Rex ang pagkasapo sining duha ka mga bangkay dara sa area sang sitio Langob, Josefa 1, Hacienda Josefa 1, Barangay Blumentritt sa Banwa sang Murcia. Din sunod diri kay Police Lieutenant Frankie Pasyente, ang Deputy Chief of Police ang sa Deputy Chief of Police ang Murcia PNP nga karon Action Rex nagapadayon pa ang ila sining investigasyon as to sa pagkilala sa suspect na at the same time sa pag-ihibalo man Aksyon Rex sa mga suspect responsable nga nagpatay sa magpalakay sa Aksyon Rex sa diin biktima diri ginkilala man kay John Dale Raffles Aksyon Rex nga nagapuyo sa Barangay 1 diri sa syudad sa Pinaedad ni John Dale ni 26 Aksyon Rex, no? I-check ko ni kay way ko pa na ko nang yasin nga diri Aksyon Rex. 26. Ang isa diri Action Rex ari pa kay way ko pa ni masyado na edit abi. But anyway, sunod diri Action Rex. Sinong isa to? Ang iya paka isa i-check ko di sa akong listahan kay ang akon Si to Lumil Lionel. Oo. Raffles Action Rex. Ay ang akong dilistahan medyo nadulan nagsarampaw tanan. But anyway, Action Rex sunod di kay pasyente nga suro sa iya ang recovery dito Action Rex ang mga bala kung bala ang pagkakambalan masobra biyente ka bala o kun empty shells sang armas ang ila sining na recover. Anong armas ni? Yes, ang caliber 45
kag iya sang 9mm Bo action na pinabarakan gid sila. ginpaarakan gid sila masobra 20, 20. sobra 20. Masobra 20 kunti kagina sa interview man naton sa pila ka mga pumuluyo masobra na pulo man ila nabatian. Oo. At at least ang recovery sa scene of the crime operatives dito man sa area sang dito action na Rex sa area sang Blumentritt. Sa dito sa Masobra Blumentritt 20 kani? sa Hacienda Josefa 1, Sitio Lango, Barangay Blumentritt. In suru sa iya aksyon na Rex nga ining masobra 20 tanan na recover sa mga miyembro sang scene of the crime operatives nga tanan nag-igo man sa lawas ang mga biktima sa magbalakay sa nga May raffles. kaakig ning mga suspect ni sa mga biktima ni. Sa pana-action Rex nga ginalantaw man na nila nga may kaakig kay halos tanan igugid ang lawas ang magpalakay sa action na Rex. Sa diin suru sa iya nga sa karon ongoing pa man ang investigasyon sa ila sini nga hanay. Number 1 diri sa pagkilala kag kung ano gid ang motibo nga at gindala dito action na Rex. Ari pamahiyag. Pero te, anong ginsakyan ni ginpasakay ni sila sa karwahe, kon sa kabayo, kon sa motor, kon sa salakyan? Lantaw man nila kung nanugid kay base sa pahayag man sang lola sang biktima ina sa pag-usisa man abi ni Police Lieutenant Frankie Pasyente nga allegedly ginpasakay sa isa ka puti nga van. Ang mo pa lang ni Action Rex pero that is why nga suru sa iya nga hindi pa gid nila totally ma-identify kung interview ano mo ang to? come again. Nga nakabati siya sang linupok to? Itong nakabati ito, ang isa sa mga residente, adjacent lang Aksyon na Rex sa may Hacienda Josefa 1. Nakabati siya sang masobra na pulo ka mga linukpanay ugaling kitiway siya nagwa balabasin man masalabat pala sa sang bala. And, that is why diri Aksyon na Rex kag ginsugo liwat ni pasyente ang investigador nga si Police Senior Master Sergeant Romo nga magliwat nga mag-imbestigar bahin sa sininga natabo nga shooting incident Action Rex sa kita na bangkay nila gani Aksyon na rin ang Josefa Uno din nadampi na ang Josefa Uno Action Rex kung halin ikaw sa may barangay hall bala sa Blumentritt more or less mga 3 di ko katutol kilometers sa barangay hall halin ka sa Canlaon View sa may Tanduay dira Mansilingan area din ka na dampi ti going ka mo pa sa east nga direction din nga east na ti pagkatus mo siya pagkatus mo siya tapos maagyan mo Aksyon na Rex sa may taytay unhan lang gid amo ni ang Hacienda Josepa 1 sa barangay di ka nakalabot sa Blumentritt. public cemetery Di na, more or less, hindi ka nakalabot Aksyon na Rex. ano na nga lugar dang sa kung magpamorsya ka sa left side may mga pamalay, may eskwelahan, may barangay hall, din nadampi sa unan lang dampi? Unahan sa barangay hall Aksyon na Rex may right side amo ni ang Hacienda Road sang Hacienda Josefa 1. Oo, dara siya dampi. And at the same time guys, diri kay pasyente ang distansya sang duha ka mga bangkay kay ang isa ka bangkay diri nga naka-boxer short pa more or less yung mga around 20 meters Sino pa ning para naka-boxer sa short ni? sunod. Ang iya pagkaisa si na i-check ko nila Lionel? Si Lionel ba pasensya gid kaya nga ako ni Sugo na kundi sang ko kung kaisang katigulangon takson Alvin. Pangkang istorya. Ni Lionel. Si Lionel ning gagwang ti Elias may karsada? si kuan na siya si John Dale. Si John Del niya. Oo. Tapos ang sa sulod-sulod, Si Lionel. Si Lionel. nga naka-boxer short pa. dinis lang magulang nga duwan eh. Si Lionel kay sobra 30, 37. Ang 37 na ni siya? Yes, Aksyon na Rex. Ari ang pahayag Aksyon na Rex pamatian ta ang pahayag diri ni Police Lieutenant Frankie Pasyente. Ano pa daw pa kay sa ile? Sir, ano gid ang ano plastada sir how? Ang nakalabot sila da. According sa pag-imbestigar sa investigador, nag-ikot no kay pamilya kita sa naman sa porlaria. Nag-ikot no may nakuha ni sila to sa ilabalay nga mga tao nga armado. So, ipakita na sa pamilya kundi na police station nila reklamo nila sa
mga police station sa Bacolod. Then, pangita nila, wala kita makita. So, sa aga nila na pumunta sa station. So, ito nga, amo na may aral sa Murcia ka na sa buwan. So, ikatuwa nila dito na identify nga membro kayo na pamilya. So, sir, ining duha, sir, nga nasa Puandera sa area sang Blumen Street, sir. Anong kuan, sir, sa initial, sa initial ninyo nga pagpangusisa, anong identity sa mga ini, sir? Ano ang pagkatao sini? Sa subong, hindi ko pa maambal ang ilang ako na investigation na kapadayon pa. So, ang terma sa pamilya ko na nagkaroon sa ating investigador, isunod ko lang. Sa subong, hindi po ko explikarin ko ng ilang background. Ano ang mga recovery sa lugar sang insidente, sir? Mga pasiyo sa kwan, 45 na name. Pinakabilog, sir? Wala ko makuha ang number na, pero damo to. Siguro maglubo sa like Pilog. Sir, as initial, diin ang higo sa mga victim? Sorry sa lawas nila. Mga lugan, may sa likod. As to the motive, sir, so far, anong makita niyo, sir? Hindi pa ko kata sa motive, no? Hindi pa naman ma-determine kasi po pangusil pa na yung pa-investigation. So, ang pamilya, wala man sa ginatag sa among background sa mga biktima na Yes, sir. Aksyon Rex sa kabayan gid lamang sa pahayag diri ni Police Lieutenant Pasyente. Ginpadulungan taman Aksyon Rex Din ang mga bangkay sining magpakaisa? sa Eastern Funeral Parlor. So, din ang Eastern sa Amerika? Sa Murcia, Aksyon Rex. Murcia ne? Murcia. Hindi na sa Bacolod gindala? Wala. Ang duha. Wala ginadala diri. Sa Eastern Funeral Parlor sa Banwasang Murcia? Yes, Aksyon Rex. Sa ginapadulungan taman Aksyon Rex ang area kagina base man sa report nga dito una na tabo ang insidente alleged sa abduction sining tatlo ka mga persona sa area sang Police Station 7. Yes, Aksyon Rex, Police Station number 7, sunod diri kay Police Captain Elmer Bonilla nga ang una nga natabo nga ginaligar abduction alas 11 pasado kagabi sa area sa Villa Homes Aksyon Rex Barangay Vista Alegre, which is natabo diri nga amo na ang pinakauna, and at the same time after diri Aksyon Rex nga ining duha nakuha pero ining isa ka wala pa ginhingadlan Aksyon Rex way pa ginhingadlan Way pa na identity? Ay pa, although may identity na si Captain Bonilla ugaling kay ginahulat niya ang pamilya Aksyon Rex tining paano kabalong pamilya ni? Ina Aksyon Rex kay ginaga-communicate man na sila umana ang pahayag man ni Police Captain Elmer Bonilla. Sila ga-communicate sa pamilya? Yes, ginapa-confirm nila kay atong pamilya bala nga nagpadulong kagina dito sa Banwasang Murcia. Amo man nga gina-contact nila subong Aksyon Rex. May pamilya to yan sang napatayang nga diba? Oo, kay paano nila magkontakto? Amo na ang daga pakigaangot man sila dito. Base karon kay Aksyon Eric Magbanwa, may update kita sa Police Station 7. Yes. Kagaina pa rin sing aga na taboho hasta subong way pa identity. Gani man, base pa lamang may ara kay may joint investigation man ang ginahimo sa karon ang katapo sa Police investigation Station nila. Bayan talang da sila importante nga ma-check nato ng pamilya kung pangayaw ini kung taga dira sa Villa Homes sining isa pa ka nakita dira sa sang Vista Alegre na ne? Vista Alegre ni Aksyon Rex nga suba. Actually kung magpadulong kita kung uruunhan lang siya dampi sa area sang Trinity galing kita masulod ka sa Villa Homes Subdivision sa pinakapunta dira may layo kadtuan ng halin sa Trinity hasta to sa Villa Homes layo na guro.
Correct. Layo na ni Aksyon Rex ang ining lugar, no? And that is why nagapangabay manggani karon. Ginkatuan ta gani ang lugar sang insidente, Aksyon Rex. Una nga alleged abduction pero wala na dito. Way gid yun nakasarado. Sa Villa Homes, sarado na to. Ano kalayo ang bangkay ni isang nakitandra sa ilang balayman sa Villa Homes? Distansya gid Aksyon Rex, more or less kay isa ka bloke pa mo kay nagdalagan pa ring unidentified nga nawa sa puan kagina. Naglumpat ni siya sa pader, lumpat duha ka pader sa likod sang ila puluyan, rekta dito sa may sapa. Ang sapa dala naman Aksyon Rex. So kung si Bonilla pa paghambulon, more or less mga 150 ang kataason. Di paano nakalumpat siya? Lumpat siya, Aksyon Rex, no? Ang naglangoy ito sa suba, pero may igo na siya. May igo na siya. Kay nakitaan taman dito sa may guaan dampi bala Aksyon Rex. Sa may suba bala dampi, may 4 ka basiyo mo. May 45, may basiyo man sang 9mm. Sa dampi ang nakita to? Dara sa may pinakabukana, Abi, kung na may entrada lang sang antes ka makalumpat sa suba. Oo. Diri Aksyon Rex, no? Ang dala pa to sa skilid suba? Nagdalagan guro ni Aksyon Rex kay dito na ginatiro man kag dito ya sa puwan siya sa piyak nga suba. Balilikod na ni siya sang Trinity mo. Ano ni gauba ning biktima? Yes, shorty siya Aksyon Rex kag gauba. Wala sang bayo. Way pa ni identity. Ara pa sa Police Station 7. Actually, may identity na pero hindi pa mapalayag sang pulista. Hindi pa mapalayag sang pulista. Basi karon dugay-dugay basi sa pinaka-latest sa BCPO may identity ni Aksyon Rex kay kagina antes natong gibayaan gahulat man kita no sa pangalan sang sining biktima galing kay kin pagkaamaayo niya nga hindi lang ani ihambal Aksyon Rex. Namakin mo na tatlo gid pero gin check mo ning balay nila. Yes, gincheck ko ni Aksyon Rex. Actually, ang ila puluyan to, wainan, may police line na to mo. Hindi ka man ka... May police line ang? Ang ila balay sang mga biktima, ang ginatinira nila. Ang gate guro nilang may police line. Oo, gani, ang gate nila. Kaya ang balay nila to, paya sulod sang gate mo. Oh. Diba? Oo, ang gate nila. May ang police line. line. Ang sang gate nila. Oo, may police line. Pero ang mga upunto nila sa townhouse, why na to? Kay may initial information kita dito sa ila sining tupad balay, hindi niya magdubo more or less mga 15 dala na mga kabataan Aksyon Rex. 15 din to sila kaladto? I get the idea kay pamangkot ato ganin sila dito nagkaladto. Ti pagkaaga sa to Aksyon Rex pag abrisang iya tiyanggi way naman to tawo. Bisan gani ang Soko? Ang Soko, ang police station number 7, way gid sa may naabtan to. Away na gito Away na gito. Dito ka lang itong 15 man? O gani, man mo na ang ginausisa pagkaroon Aksyon Rex, no? Sa mga kapulisan. Kagaday sinuto mga kaupdanan nila to? Isa pa na. Kung 15 ka, kag kunway ka man lang labot, ara ka da sa ginatiniran mo nga townhouse na. Kay sino na townhouse, Aksyon Alvin? Ginausisa mo nila kay ang initial ng tag-iya, ara sa broad. Isa pa na Aksyon Rex basi ang caretaker na lang. Muna ang ginalantaw karon ni Major o ni Captain Bonilla. Ano nga plastada man ginsulod sa mga suspect o rarasagwang mga biktima ne? Hindi pa masabat Aksyon Rex ni Bonilla pero as initial base sa pagpangusisa kagiya pahayag kagina nga ginsulod ginkuha ining mga lalaki di Aksyon Rex, no? Way kasulod ng pulis kay part na sang investigation nila. Isa pa na. Way gid man sila kasulod? May police line ng gate. Base Aksyon Rex gin sarado naman. Gin butangan police line pero gin pamangkot mo si sino ning hipis ang police station 7 nakasulod sila? Oo, sarado naman nakalakban ang pertahan. Ang gate way man to sarado man ang gate Aksyon Rex. Sino ba ang gate niya may yabihan pa bala? Pero ang pamangkot kasulod ang pulis? Yes, nakaaralan sila sa gwa. Kay way man sila sa may naptan man. Dapat part pa na sang investigation nila basi kung galinapta pa tong sulod sang
balay na, paano naging kwa ang mga biktima na? Kay Oo. sigurado, dragi na silang tatlo gatiner pa mo. Para na aksyon na Rex kay amo na mga bagay nga dapat man nila sisaon o galing kay sarado abi ginahulat man nila to kagina ang may ginpasuguan sila nga posible amo to ang Pero ting caretaker. caretaker din ang caretaker to. Kadto lang naman da action Rex kung may kung may maarkila. Oo, kung may kung may kung may kinanglanon. oh na kung may kinanglanon may kuhaon bayad abi bayad sang arkila. Yun ang caretaker kay Starman. Kay importante man nga ma-check sa kung drasa nagatinerbla kag kung anong plastada. Gani man. Depende ni aksyon na Rex at kay ongoing pa man ang investigation sang mga kapulisan kaginagani nagpadulong man dito rekta si Major Guhi para istoryahan man nila ang angot sining nga kaso aksyon na Rex. Umani aksyon na Rex ang sa syudad naman sang Bago sa Anong Purok palayag ni Major sino lang sa Station 6? Station 7? si Bonilla. Si Bonilla, no? Ang balya? Amo to aksyon na Rex kay ara to kagina sa aton sini nga interview da. Ti kagina way naman siya sa nakahambal pa kay disay man sa ginhambal niya abla aksyon na Rex ang recorded sa kay aksyon na art kagina. Wala sa imugli. Way di sa ako na kay daw nasako na to siya kagina sa ila investigation. Sige. Report Sa Bago yan? Ay, sa Bago. Ang sa Bago aksyon na Rex, hindi pa available ang linya ni Police Colonel M. Malong ang diri sa sa Puan nga bangkay alauna o kun kaina sang aga sa Purok Malipayon, barangay Antipuluhan sa syudad sang Bago. But as to sa initial nga pagpangusisa man sa mga kapulisan action Rex, nakabati lamang sila sa lupok dito sa lugar sang insidente. Pero sa karon ongoing pa man ang ila sining investigation pa si mga available man si Malong kay katatlo na kita tawag way gidya sa bat action na Rex. Wait sa Gasabataw? Busy siguro. Ha? Basi busy. Maya na lang to yung nakitaan to sa dinto sa Tipuluhan. Atipuluhan to? Ano to ang Purok man? Di na nga Tipuluhan man? Purok Malipayo na sa Tipuluhan pero way ko pa ni nakatuan ang lugar no. Specific sinabla nga area bla. Oo, gani man. Sige, aksyon na Rex. Basi mangin available na si Malong ati ano hunta man kay mabudlay katatlo ka na kadayal. Din siya nagkatuman. Basi nawilis tugon-tugon. Purok Malipayon, Barangay Atipuluhan. Din ang Atipuluhan. Dito naguro sa highway. Pagkadto na sa Maaway. Posible aksyon na Rex, no? Sigurado. Ginilaway kapag kakadtong lugar mo. Nan! Amo na yung klaro nga, hindi gilagaw. Sige. Okay. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon, sa diin ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Natandog lang kita sining balita kay ti 3 plus sa Bago 4 gid ang patay kagabi mga kaksyon kagkaina sang kagahon nakita ining duwa magpakaisa didto sa Blumentritt sa Banwa sang Morsya kagang isa ari sa may Vista Alegre tapos may isa man kita nga gina follow up ta sa area sang Bago, ambot kun may connection ini, pero si Superintendent Joy Malong ang way pagkasabat sa iyang komunikasyon as of this broadcast time. Ara sa aksyon Nilmar, dali lang aksyon na rek magbanwas san bayanay. Kay isunod tagilayon ang follow-up ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Joint investigation ni sang Police Station 7, Police Station 4, kag Morsya, PNP. Mangisayod na to anay sa Bago ho. Basi magkasabat si Lieutenant Colonel Joe Malong sa aton sininga
contact sa iya mga kaksyon. Daligi lang aksyon Eric Magbanwa, standby para sa sining development. Dako nga kaso ni sang kriminalidad arasa. Why? Basi nawili sa tugon-tugo, no? Sa Sabado pa man basi may conference sila. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Natuan tabi si Aksyon na Eric Magbanwa, ini may kangtanan sa sining joint investigation sang Police Station 7, Police Station 4, kag Murcia PNP, ang natabo sa 3 ka bangkay nga nasapuan kay nasang agaho. Aton hibaloon ang balita sini. We have Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Sa detalye sining balita, Aksyon Eric. Aksyon sa matabo sini joint investigation ini imuon sang atong kapulisan. Police Station 7, Police Station 4, Murcia PNP, Kagbago PNP. Nga may angot ang bago? Correct, Action Rex. Ay? Nang ari pa starta para nga may ideya nga ton nga mga tagparlamenti. Basically sa ton nga mga reliable source Action Rex. Now ang abduction natabo ini kagabi dira sa may Villa Homes Subdivision, Barangay Vista, Alegre sa diin ining mga nagkalamatay dira naga-star Action Rex. Sa interview naton pinakaulihi sa kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station 7, nga dira gid nagsugod ang kaso sa ang ginatawag na abduction sa 4 ka mga persona Action Rex. Ay, apat gigili. Yes. Confirm Action Rex ha. Confirm nga duha ka salakyan ang nagsulod dira sa subdivision kag gin pangdala ining 3 sa 4 Action Rex nga nasapuan kaina sang aga nga patay na. Ang ining salakyan Action Rex, isa ka L300 kag isa ka Innova. Wala ma-identify kung ano ang kolor sang L300 kag wala man ma-identify kung ano ang kolor sang Innova. Ining duha ka mga salakyan Action Rex, puno ini sang armado nga mga karalakinhan. Uy. Armado sa mga matag-as na kalibre sang armas lutang. Now, sa aton nga mga tagpanamati, ang nasapuan dira sa Banwa sa Murcia, Action Rex kay na sang aga mga alas 6:35, amo ini ang magpakaisa si John Del Rapols, 25 anyos, soltero, nakaangkon sang multiple gunshot wound, kagamon siya bali ang may gapos sa iya dini duha ka kamot Amo ni nagkabaklid? Yes, Action Rex. Ang iya pakaisa amo ini si Leonel Rapols Jr., 26 anyos, soltero, taga Purok Bulinaw man ini sila, multiple gunshot wound, kag gin-identify ini si Leonel Rapols Jr. sang iya living partner nga si Chichi Quadra, Action Rex. Ining napatay nga nasapuan sa area sang Police Station number 4 dira sa may Villa Anghila Subdivision, Barangay Villamonte, sa may Suba, likod eskwelahan sang Christian School Trinity. Amo ini ang napatay nga gin-identify sa iya pamilya nga si Arnold Quadra alias Aki Quadra. Amo ni sang Sabago? Hindi, amo ni siyang sa may Station 4. Sa may Station 4. Sa may Suba, ng Sapuan. Okay. Amo ni si Aki Quadra. Arnold Quadra alias Aki Quadra. 30 anyos, soltero, dira man naga-star sa lugar nga ginabdak sila sa Villa Homes Subdivision, Barangay Vista, Alegre, Action Rex. Gin-confirmar sa aton ni Police Captain Elmer Bonilla, ining si Aki Quadra amo ang criminal gang leader sang Aki Quadra Group Action Rex.
may 4 ka mga warrant of arrest, robbery hold-up, drugs, kag iban pa, Aksyon Rex. Na-recover sa bangkay ni Aki Quadra ang 3 initially 3 kabasiyo sang carbine kag 5 kabasiyo sang 9mm pistol. Nakita ang bangkay ni Aki Quadra kaysa matabo ang pagsulod Aksyon Rex sining armado nga grupo nakalumpat ini siya sa Yaya Baladra sa may Bilya Home Subdivision. Kag dito siya nakadaraga sa suba naging lagas man sang mga armado kag parakan lutang kag dito kay na sang aga nasapuan ang iya sini patay nga rawas Aksyon Rex. Ang ining 3 ka mga bangkay duha diri nasapuan sa Banwa sang Morsya Aksyon Rex nga magpakaisa kang ining bangkay nga nasapuan sa Purok Balipayon Antipuluhan Bago City amo ni sila bali Aksyon Rex na 3 ang gin-abdak sang mga armado nga kalalakihan. Amo ni silang ginsakay sa salakyan kag pagwa sa syudad sang Bacolod, pero si Aki Quadra amo ning natiruhan sa may Vista Alegre. Yes, kaya nakapalagyo ni siya. Nakamunitik siya sa magsunod diri armado Aksyon Rex. Pero ining 3 niya amo niya ang ginabdak. Ang magpakaisa ang Rapols kag ang ining isa nga subong dito na sapuan ang bangkay sa area sang Barangay Antipuluhan Bago kag ini napatay Aksyon Rex initially ang nakuha naton nga report nga ngalan subject for verification kag confirmation alias Kugan Aksyon Rex. Alias Kugan amo ning sa Antipuluhan Bago. Yes, Aksyon Rex. Pero why pa ni sa complete name Aksyon Rex, no? Why pa ta pero complete isa lang name, nisla ka lugar? Isa lang nisla ka lugar nga ginabdak Aksyon Rex. Oo, kag ambot kong taga Barangay 1 man na si sino to? Alias ano to? Alias Kugan. Alias Kugan? Why ta nakakuha din sa detalye sila siya kay Kugan Aksyon Rex. Pero basta isa na sila ka lugar dira bali lang inang lugar da ni Arnold Quadra alias Aki Quadra do servir na ni Aksyon Rex na safe house mo. Sa sining grupo nga Aki Quadra criminal gang Aksyon Rex. Abi ko nadakpan na ni si Aki ni sa mga kaso yan. Ano nagkagwaan siya? Posible na kagwa kag may ara naman liwat 4 ka mga warrant of arrest ni Aksyon Rex. Okay. So kung kinakabig gani isang BCPO nga notorious man considering nga siyang kinakabig nga kaginabantugan sa ngalan nga Aki Quadra Criminal Group bilang leader. So amo ning na tiktikan guro sang wata kabalo kung basic grupo kay man ang suspicion diri Aksyon Rex ni Captain Bonilla nga mga anggulo nga posible ginanantaw nila lansihanay sa proceeds bala no sa ila guro nga tinungaay mga posibilidad din nga nanantaw ni Captain Bonilla kag hindi man malayo ang drugs man nga sitwasyon pero inatanan magadepende sa pagbinumigay sa Station 4, Station 7, Morsya PNP kag sa Bago City Police Office Aksyon Rex. So bali 4 na nisla mabuligay na. Police Station 7, Police Station 4, Morsya kag Bago. Yes, correct Aksyon Rex. Okay, isa lang nila nung plastada sang Bago o nato nga ginwigit to si alias ano to? Kag nagdiretso sa Morsya? Ang sa Bago Aksyon Rex basi dungan-dungan na sila nisang magpakaisa nga rapors. Ay, salakyan galing ginsakyan gali L3 kag Innova. L300 kag Innova. Oo. Ang sakyan armado ni tanan kasakay kasi Aki Quadra Aksyon Rex. Halos daw palarihas lang ang oras guro daw may interval ang gamay, may gap lang gamay ang parte sa kay Aki Quadra ni nga gintero man sa lapit lang da sa ila. Okay, ang spot report sang Morsya PNP kung nang tawon ta 6:35 na sapuan ang bangkay sa magpakaisa mo. Ang kay Aki Quadra 7:45 kay na sang aga. Okay. Kag ang kay Kugan iti matsako ang kay Kugan nga kaso ni Aksyon Rex ang tipuluhan mo sa puan patay kag ning kay Rapol nga magpakaisa matsako dulungan ni gurong ka oras sa Rex kag laptan sila hulog siguro bla gani kasi Aki niya one niya madala sa abduction kaya nakapalagyon siya kaya ito nagas sa armado kag dito siya natamaan
sa suba nga dito sa puan ng bangkaya Axorex. So at least isang paano inag-inag ta na bla ang sitwasyon nga tiyatong patay nga nasa puan sa bago posible kaupdanan ini sang magpakaisa nga napatay man o nasa puan patay Pero dira. ano ang initial nga background sang Bacolod City Police Office sa tatlo ni luwas kay Aki Quadra ni? At yung duwa ni Guru ka magpakaisa ni kag si Alias Kuga ni ibaloon tani sa masunod kami naglaw Axorex. Oo. Kay ang kay Akiyati daw amo niyang information yung infeed sa aton kay ina or bago lang gid ni Captain Bonilla before kami bulagay nga mag on air man sa imo programa Aksyon Rex no. Grabe. Pamatian ta ng porsyon sa palayag ni Captain Bonilla angot sining abduction niya nga case na ginatutukan nila sa area sa police station number 7. Sinabi sana damo hindi na paninisip sila pero dua ka sa lakyan sa kulog and sa Iloba. Okay. Bisan sunod ganun di magalang sa mga tao dito ay kasi mga ilang linusok ng mga pamilya na sa Japan nagsunod sa naman. Yung iba niya sinula pantagla ng mga talupot sa year mo pagpapatid sa bisyo. So in other words, sir, dira pa lang nga mismo sa abduction sa lugar mo, nagpalupok ni mga suspect. Nagsalupok sila kay ilagat nila si Tito, ilagat mo ni nakita pa kayo sa iba. So butsilingon sir, yung dua ka salakyan, naging gamit, armado, tanan ang gasakay. Army sa Kazakhstan. Kag irin tatlo nga sa point patay sir, dira na sila sa isa ka lugar sa imo area na ginabdak. Confirm nila pa kaisa nila kanina, I think kung talaga conducting suko kanila traffic prevention, nakita man nila sa mga social media sa mga social media, na amuni siya ng mga persona ang nakita. Yun ay nilang ginuwa sa one habit na Sir, kapag sa suko nga pagkandak investigation, ano sir, pila ka ba siyo na recover kay Aki Quadra? Dali, wait kami sa mga naunong paglakas nila itong tupo sa may bago po after sa nakong investigation ko Kaya mga itong bago po PNP siya found it dito. Pero visual, So, bakla tayo niliwag ka rin kung sila dito kabilo. Daligid lang, no? Balikan ta si Aksyon Eric Magbanwa with the Station 7 Commander Elmer Bonilla sa interview mga kaksyon, no? Aksyon Eric? yes, sa next pala yun ang palayag ni Captain Bonilla. Kuno mo carbine sir kag 9mm. Yes, sir. So, more or less, mo lang rough estimate sir, ang imo na nakita, mga pila sir, more or less. Kasi nag-ingat sa mga sobrang limating kaibigan sa yung karbin ng mga kapulot ng isa. Okay. Si Aki Quadra, nakabakrid no, wala? Nakabaklit ko sa suba, patay na. May siguro may nahigot ang iyang kamot sir. Why mo ikaw sa sawala, kaya ito yung nahulog sa suba mo. So, bakit kung nagkakasa ka laging tiro sa luro? Ako na mo sir, klaro ko kasi si Aki Quadra sir, wala niya nakagapos. Why talaga dapat? Okay. Kag multiple gunsshot wound sir, no? Anong kunyaki? Hindi ka pa mabalang sila. So, kung nakita ko, isa lang kung pilas ko sa likod ko nila. Sa likod lang. Ano na sir nga sa suba sir, ang inada? So, si Police Captain Elmer Bonilla, sige pa magyapon ng investigasyon nila. So, base karon sa hapon, may development si Bonilla, same man si Major Guhe, ang Morsha PNP, base may development, basta karon sa hapon, kag ang ining sa bago, nga nasa puan. Basi daw, muni guro, way guro kasabat si Colonel Joe Malong, kay basi may conference lang mga police area lang concerns ni. Gani man Aksyon Rex, kay ay baloon taman to kung ang pagkasakpo sa bangkay kung si alias Kuga, hindi man to kung ano ba nakabakilid man. Oo. May igot man ang kamot, ano kaplastada, Ito damo no? man to kuno igo siya mo. Tila bagit Aksyon Rex, kaya ang armas nga ngaging gamit sa pagpati ko lang, bisa recovery, sang soko, carbine kag 9mm, Aksyon Rex mo. Oh, may 45 pa tong Morsha gani kuno mo daw may 45 pa tong igo.
Kung na mo tatlo karma sa gamit Aksyon Rex. Oh. Kaya ang nakita ko to kina sa picture sa sang Morsha PNP sa lawas to ni John Deere ko ni Lionel Rapport. To may laba to kay na nga basiyo mo so amo to guro carbine guro to nga basiyo bla. Hindi man to yay kay M16 kay M16 na dako yung paglaba man mo. Aksyon Rex no. So amo ni tanan gina kulit ini tanan sa aton nga tatlo ka mga police station para nga matagaan ini sang clarification dugang ang kaso kag bisan paano ti base ka man na matagaan ni justisya. Ang Villa Homes wala na dagwardya but kung kasulod ka na kung klaro mo na dang area. Sa Magbanwa Homes subdivision mo ti may gwardiya eh. Sa Magbanwa Homes? Pero pag insindi ko daw ara dabla sa Villa Homes ang abot kung magya na dang balay day migo tabla? Ni Box? Ni Box? Oo, ara na da. Kag ambot kung layo guro sila. Kag kay kuwan bla to? Sa Pidiya singuna bla? Rolin Balkin? Oh, nan. Daw da singuna mo. Daw mo na mga balay nila bla mo. Daw mo ng area. Ambot ko na mo na da. Kung yung sa Larex do may mga security guard na dabla mo. Oo, amo nang napamangkot ko may security guard. Ti magi kagid sa security guard kung may salakyan ka. Unless nga may lakturan ka. Unless kung may lakturan ka, bida, hindi ka mag-agida. Pero ang mga balay nila sa suba na ni Dampe, ano to man? Daw kalapit na to sa suba, yung kay Aki Quadra na nakita ni. At kasi Aki sa sobra yung nadaragan, kag Panago, dito siya naka-agi sa suba sang Trinity School, sa likod siya. Unlike posible sang tatlo ni, nga nakasakay na ni sa salakyan. Posible. Mas ko pagsunod siguro sa balay. Kung kita magtanaw bla sa sitwasyon, pagsunod sa armado, kuro sa balay Aksyon Rex, before pa nakasunod ang armado, basta nakatik-tik na niya si Aki, muto nakapalagyo. Muto nakapalagyo siya. Wa siya madala sa abduction. Kaya kung nadala ni siya, napilin, nga basta way kapreparar, amo to yung na-apta sa sunod balay. Laban eh. Tikon wine sa kapalagyo tuod, nadala ni sa mo. Sa Aksyon Rex kag base kung din man nga area nakita ni. Kundi na nga lugar gin tapok kag gin hulog pa ng bangkay ni Aki Quadra eh. Gani kita po to brasiling ko nga sa sobra nakatik-tik siguro yung temprano pa before ang sunod ng grupo kag amo to nga nakadaragan siya kag diri siya naka-iskirda sa suba nga amo to nga ginagas pa sa grupo ng armado kag gin parakan lo tangte amo to nga na apuruhan man sa Aksyon Rex. Sige, nakuntang investigation sa apat ka mga areas diri sa tatlo sa Negros Occidental, duwa sa Negros Occidental, Murcia kag Bago, ang Bacolod City, may apat, Station 4 kag Station 6 mga binuligay ni sa investigation Aksyon Rex. Yes, so Station 4 kag Station 7 ni Captain Munilla kag ni Police Major Richie Gui. Aksyon Rex, no? Sige, so doon tayo ang na-development kung ano ang update sila. Mapatihan niya po sa pila ka mga news and public affairs program sa Aksyon Radio, Bacolod. Report ikan sa Bacolod City Police Office, mga kaksyon sa liga mga bayan sa Pinas, labuton ka sa amo sa liga balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita o sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nabatian na exclusive ang tatlo ka mga identification sang mga nagkalamatay sa sining summary execution nga natabo diri sa syudad sang Bacolod sa Murcia kag sa Bago PNP or Bago City area, no? Ti ang complete names karon lang dugay-dugay ni alias to nga ginpalayag ni Aksyon Eric Magbanwa mga kaaksyon, no? Karon lang dugay-dugay matamaton lang ni kay Bago City PNP way pagasabat posible naga conference pa ang mga natungdan kay ti daw joint investigation ini or joint task force, no? Ang himuon diri sang BCPO kag ang duha ka mga police station sa Murcia PNP kag Bago City PNP. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:35 aton oras. Daligid lang sa balita ni Aksyon na Brian Morden. Ini may kang tanan sa Dirikita na iho para pampahubin bala mga kaaksyon. No? May edad dito. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Kita Aksyon Art standby. Kaduan tanang balita ni Aksyon na Brian Mordena. Ini may kang tanan sa DSWD Regional Office 6 padayon ang paghatag sang food packs sa mga nahalitan sang Bagyo Odith kag mga alkalde nga miyembro sang Uniga Majority nga nagasuporta sa BBM sa Ratandem suno kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon, Brian? Aksyon na Rex Tubtob nga way pagid naka-establish ang mga kauturan naton nga kabiktima sining bagyong Odette nagligad Disyembre 2021. Padayon man ang paghatag sang ayuda o kon mga food tax kagiban pa nga mga ginapanagtag Action Rex ang Department of Social Welfare and Development o DSWD suno diri sa kay Kwan Region 6 Regional Director nga mo si Maria Evelyn Macapobre. Suno kay Macapobre, wala sang untat ang repacking nila sa subong dito sa probinsya sang Iloilo kag ginapadala diri sa Negros Occidental kay sa Region 6 ang Negros Occidental gid man ang natamaan sining nasambit iya nga pag-agi diri ni Bagyo Odette. Action Rex magluwas sa mga food tax sa nagligad nga adlaw nag-meeting sila upod sa national government ang DILG lakip na ang mga LGUs Action Rex nga amo ning mga lugar nga natabuan kag didto ginistoryahan ang pundo nga mga ayuda gikan sa national government paagi didto sa mga LGUs. Sa sunod diri kay Macapobre tugtog
dito san o nga hindi pa gid mahatag ang tanan ginahikutar gid ni nila subong para malabot dito sa nasambit yang nga mga pamilya nga napiktuhan Aksyon Rex. May pangabay lang diri si Makapobre kay may mga reports man sila nga nabaton nga may ara sang doble nga nagabaton sang ayuda. Kay dapat kung ikaw nakabaton ka na sang cash assistance sa LGU, dapat hindi ka na makabaton sa DSWD. Kay para makatilaw man ang iban, kay tidamo gid man Aksyon Rex ang nahalitan sining nasambit nga bagyo. Nagayo si Makapobre nga dapat mangin honest lang ang mga pamilya nga nabiktima sining nasambit nga bagyo. Dito sa Negros Occidental na. Good morning, Aksyon Ryan, at saka sa inyong mga masugid na tagapakinig, no? Ang DSWD ay patuloy sa kanyang pagtutulong sa mga local government dito sa ating paghahatid ng serbisyo para doon sa naapektuhan ng bagyong Odette. So patuloy ang ating pagbibigay ng food pack. Meron din tayong nabigay na dyan sa Negros Occidental dahil yan ang inuna namin dahil dyan ang malaki ang pinsala. Naninigay kami ng sakuline para gamitin muna na pansamantalang akit doon sa mga talagang na tira yung kanilang mga bahay. We are expecting yung aming in-procure, hindi namin na additional na mga sakulay ma-deliver within the week. At kasama na dito yung ipapadala sa atin galing sa Maynila at ito ay para din dyan sa Negros Occidental. Aksyon Rex ang palayag ni Makapobre angot sini, ang ginapalayag niya to nga daw sako line mga kuani daw trapal ang kalimbawa niya sini nga amo ang for the meantime himuon anay nga atop-atop sa mga pumuloyo dira kung wala pa sila sa mga corrugated nga mga kuan na iniblang skin nga ginamagamit nila sa paghimo sang balay. Aksyon Rex. Ang ibang nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ginpalayag diri ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga majority sang mga miyembro sang UNEGA nga mga alkalde diri sa probinsya sang Negros Occidental ang nagaupod sa iya nga nagasuporta iya sa kay Bongbong Marcos kag Sara Duterte nga tandem sa palabuton nga May 9, 2022 nga elections. Sunod kay Ferrer sa ila sining hanay sang UNEGA yara sa mga 15 ka mga alkalde nga nasakop nila diri nga tinagahatag na sa ila sining intensyon kag nagpabalo nga suportado man nila ang BBM Sara tandem. Pero base may mga changes pa man kag kung anong sitwasyon sa palaabuton nga mga inadlaw, pero nagapati si Ferrer nga ining mga alkalde nga ini may ara sang isa ka istorya o kon word of honor. Aksyon Rex nga inang patihon nila ang ilang siniginambal. Luyag man lang ni Ferrer ipabalong kung nga nagasuporta gisa sa kay BBM kay nagapati ni siya nga may madako nga bulig ini pila ka adlaw diri sa probinsya sang Negros Occidental kun hinali ginman nga ini ang mailiher nga bago nga presidente sang pungsod Pilipinas sa nainambit yan nga eleksyon. Speaker Duato nag-signify sa ako si Maxwell sa first district isang sawat na si Macmac at si Kamong ko si Richard nakatawag ka na ano niya upilits na yung pasuport iswapin na nga wala dari kada meeting ay matapuan okay ikatuwa na pala po tuwa at so yung presidente so nagkakasus na yan ay pero sa second is nagabi upod ko yan si Manolet Escalante nagawin siya na maupod din siya BBM BBM Sara Igual na rest natin si pinakikigawin sa Congress. Daw po din siya ako naman, lagi niya
Eh, naway na yung spati at isang pagkakopesya siya. Ibon mo kati na. Nagkakasabi siya kasi ito po naman ipagkakagakit niya wari kakakati. Action Rex ang porosyon sa palayag ni Ferreira, angot sini. Update lang ko gamay sa COVID-19, ang aktibo nga kaso subong liwat sa probinsya sang Negros Occidental, 216 Action Rex. 216 ang aktibo sa mga kaso ni COVID-19 na dugagan sa kahapon masobra 30. Pero check ko lang karon ang San Carlos City kay 0 case na sila dito karon sa nasambit yang virus ni COVID-19. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ini sa Aksyon Brian mo din nag-report, mga kaksyon din kaman sa Pinasa, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat Kinaksonda Brian Morden. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Art, Aksyon Alvin, kag sa mga out-of-town reporters ta. Daligid lang ha. Kay mahatag tanay pila ka mga acknowledgement diri ho. May tisiko lang. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, dati tinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa dito. Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close. Ayos! Daligid lang nga, may lang nga pagpamati kay Jolly Militado Patrimonio, no? May lang nga pag-monitor. Mr. Milili Oligo and Elvira Hilogo. Greet lang anak ko nga si Livera Hilogo Biswina. Happy birthday! Watching from Charito Heights, Barangay Granada. Ayos, Kagawa Dimbong Jocampo, Violita Gani Grasparel.
Tanaw man baya Facebook sa Barangay Panukoy si Balita Gani Grasparel. Marlene Diaz may lang pag-monitor ana Sinoro Araman kag si Alin Marlingko kay Pepper Parsley. Aksyon Rex, paano na ngaway sila ma-checkpoint? Hindi bala may curfew? Paano nakalusot kung may checkpoint sa Dalanon? Pepper Parsley, gani man. Sa kaya Asli, antipuluhan unahan sang abonan. Okay. Gamonitor si Asli sa Sumag. Thank you, gid Asli. Liberty Binitin Obaldo, dira sa Eastham 4, Manslingan. Salamat, gid Liberty Binitin Obaldo. Sa kay Bibi Gregorio Yolo, listening from Poblacion DSB. No? Cheryl Villaflor, salamat, gid sa 200 stars. Cheryl Villaflor. And Teresa Pacheco, pa-shoutout lang sa pamilya ko sa Carmenville, Hinigaran. Ay, gali, no? May sunog pa doon kagabi, gani man. Pa-check ta na. Teresa Pacheco. No? At Iaki Meriman, Jenny Sonsio Samiliano, salamat gid Jenny Sonsio Samiliano. No? Lisa Montecastro Narciso, listening from Doha, Qatar. Salamat kid Lisa. Angela Liarte gayon dato, si Donami Alasagas, no? Salamat kid Donami Alasagas, ga monitor siya. Ayos. Raymond Manangkel Mides. Salamat gid Raymond Manangkel Mides, no? Manjorni Hora naman, no? Dali lang. Nining Grate, salamat gid. Okay. Lester Ray Benitez. Tamiyaw lang Aksyon Rex kay Stephen Ganza. Simbit dira sa La Carlota. Salamat gid Lester Ray Benitez. And Jocelyn, salamat gid sa 100 stars. Sir Lester Ray Benitez. Barrio Garay from Barangay Pandanon DSB. Jocelyn Libon Dispoho, and si Archie Baez, patamiyor lang si Mr. Tapalia. Thank you so much, Archie Baez. Madam Georgia Gargasiran, Inday Blanza, Humalumina, salamat gid, no? Sige. Ang iban sini, pakarunanta naman, no? Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon. Standby, manumbalik kita sa diligilamang madugay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwat nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask,
face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing
pagbatok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sa Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na dre sa aton sining pangalagad standby action art tayhopon. May turnover nga ginpadgayon sining adlaw dra sa Camp Alfredo Monteribano Sr. Mga kaaksyon sa Nopo. Ang mga police officials ang gin-remove sa pwesto kag ginbuslan sang bag-o. Hindi bag-o, kundi mga old man nga mga PNP officers sang Negros Occidental Provincial Police Office. Ano ining mga lugar ang affected sang reshuffling? Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan, no? Police Colonel Lieutenant Colonel Arthur Baybayan, outgoing chief sang San Carlos, kaginbuslan ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon. Previously, amo ni siyang chief sang provincial investigation and detective management unit sang NOCPO. Karonte si Police Colonel Jesus Misahon ng San Carlos City Chief of Police. Ikadua dire nga islan si Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas, outgoing Chief of Police sang Himamaylan City Police Station. Kaginbuslan ni Police Lieutenant Colonel Renante Humukan bilang sadtuanay Chief sang Provincial Community Affairs and Development Unit sang NOCPO. Police Lieutenant Colonel Renante Humukan karon ang Chief of Police sang Himamaylan PNP. Victorias, no? Lieutenant Colonel Eduardo Corpos, outgoing Chief of Police sang Victorias City Police Station, kaginbuslan ni Lieutenant Colonel Joseph Fajardo Jr., no? Lieutenant Colonel Joseph Fajardo Jr. Sadtuanay Provincial Personnel Holding and Accounting Unit ini siya, no? And si Police Lieutenant Colonel Norberto Barniso, outgoing Chief of Police ang Kawayan Municipal Police Station, ang ginbuslan from Calatra, Bagli ni siya, si Police Major Roberto Injapi, no? Dito na subong sa Kawayan si Police Major Roberto Injapi, previously designated as COP sang Calatrava Municipal Police Station. Then ang masunod dire ang hinigaran Police Major Jake Barilla, outgoing Chief of Police ang Hinigaran Municipal Police Station. Kaginbuslan ni siya ni Police Captain Ryan Villasario,
previously designated as Deputy Chief of Police ang Escalante City Police Station, si Police Captain Ryan Villasario, karon COP na sang Hinigaran. And Police Major Roberto Injape, ginbuslan siya, pero si Injape ato na sa Kawayan. Si Injaping nagbulos sa iya sa Calatrava Municipal Police Station. Amo si Police Major Jovito Bose, no? Chief ni sang Provincial Learning, Doctrine and Development Section sang NOPO. Si Police Major Jovito Bose karon Calatrava, Chief of Police na ini siya. Si Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe, outgoing Chief sang La Carlota City Police Station. Ginbuslan ni siya ni Police Lieutenant Colonel Lowell Garingadao. Ay, party congratulations parekoy, no? Si Police Lieutenant Colonel Lowell Garingadao. Amo na karon ng hipe sang La Carlota City Police Station, kag previously si Garinganao ang na-assigned sa Capiz Provincial Police Office as Chief of Provincial Police Strategic and Management Unit. Ang Cadiz, no? Si Police Lieutenant Colonel Rocky Q. Diziar, Chief ni sang Escalante. Kaginbuslan siya ni Police Lieutenant Colonel John Dispi, bilang officer in charge sang Cadiz City. And Albert C., outgoing Sagay City Police Stations. Si Albert C., ginbuslan sa ni Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe, sa Tuanayti, Chief of Police ang La Carlota, mga kaksyon. Si Lieutenant Colonel Corpus kag Lieutenant Colonel Bayan-Bayan ang iga-assign sa Provincial Administrative and Resource Management Unit sang NOCPO, while si Police Colonel C. ang nagasumer na bilang Provincial Human Rights Affairs Office sa NOCPO. Si Lieutenant Vargas naman ang gindesignar bilang Chief sang Provincial Investigation and Detection Management Unit sang NOCPO. Si Major Barilla naman ang bagong Provincial Learning, Doctrine and Development Section sang NOCPO, no? Amo nang mga paribago nga reshuffling nga natabo sa NOCPO sining adlaw, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ato tanay si Aksyon Art Tayhopon, madasig nga pagsolbar sang kapulisan angot sa kasong abdaksyon kag pagpatay sa Bacolod, ginaparawagan ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Yaring countdown sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Correct na Aksyon Lex, sa muna nagkaroon ng ginahinyo ni Vice Mayor Elcid Familiaran sa kapulisan ang madasig na pagsulbar sa naman ng krimen kay halimbawa sa niya natabo sa grupo ni Aki Quadra. Kung na may mga pending warrant of arrest kagini sila ang isa ka gina-consider man nga notorious group diri sa Bacolod. Dapat ini ang trabaho sa pulis na padasigon man, hindi lang investigation sa mga kaso, dapat ini learning, ini para sa police kag lesson, na dapat hindi na sila pagunahan kay kung matuod tong pag-suspetso nga posibilan siya na isa partidayo kung ano man nga rason kag isa pag ano ginalantad rin ni Vice Mayor Elcid nga basic liquidation ini sa niya tinog subuman nga maunahan pang otoridad ta sa niman dala nga grupo kung matuod nga kakompetensya nila bing nagtira. Pero ang iya din na gusto palabot sa kapulisan, once ka may aras ang crime, ang solusyon sila Rex, ang kinanglanon para may at-peace ang publiko. Siling din Vice Mayor Elcid Familiaran, dapat basta may aras ang crime, ang solusyon na muna ang gilayon, aktuan sa pulis, kag matigayon na kung may arasan na nagakaigo na solid kag investigation. Kaya silang rin naman experience, basta galing may harap pinatyanay ang publiko, ginakugmat ina although gati ko nagtawon ang ininasay sa sitwasyon sa ni Vice Mayor Familiaran, at least na buwan-buwan, labi ang mga dungol sa syudad, pero hindi na rason kung sino man ang involved sa kaso, dapat
Sulod na rin pamilyaran, maaktuhan sa pulis paagi sa ila madasig nga pag-investigar. Yari si Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Amo na gurong first nga killing sa siyudad ng Bacolod. As you mentioned, may ibang pakit nga login pang wigit, no? Sa ibang places outside ng city. And that while nag-atubang kita siyang krisis sa virus o sa COVID, na nga mga hitabo or killing, posible or base, no? Liquidation ina nga mga pinatyanay. Action as wala tonta ang investigasyon sa kapulisan. At the same time, amo ina ang challenge permi sa aton bala peacekeeping forces. Ang crime solution kay sa akon paglantaw the moment gani nga hindi sa parayag San Bisi Alcalde diri sa Bacolod City. Karon update sa mga nagapadayon nga vaccination drive bandayan sa Aksyon reports. Afternoon edition. Aksyon at tayo kung mag-aksyon din kaman sa Pinas. Buton ka sa amon balita ng serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino na sa balita ng Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Artay Hopon sa iluwantang balita sa Patrol. We have Aksyon Alvin Graba, Frank Carbon, nagpangabay sa pumuluyo nga magpabakuna kadungan sang mando ni Presidente Duterte sa mga barangay kapitan. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, nagapanawagan karon ang sektor sa mga negosyante diri sa siyudad sa Bacolod nga magpabakuna na kadungan sa panawagan man ni Presidente Rodrigo Duterte sa tanan nga mga kapitan nga arestohon ini mga unvaccinated individual nga nagagwa sa ila sining paluyan bangod man sa sining problema sa COVID-19. Sunod diri kay MBCCI President si Frank Carbon, pabor ni siya sa panawagan ni Presidente sa diinsuro sa iya more or less mga 30% pa kada barangay ang wala mabakunahan rason nga iya man mismo no ginahangkat ang mga barangay officials even ang mga barangay ining barangay kapitan nga kadtuan hagaron gid nga magpabakuna ining mga unvaccinated individual daw sunod sa iya nga nagtawag man Aksyon Rex kaina ang iya sini nga bata dito sa Manila halos wala gani sang movement kag jutay lang gid ang lagaw abi sa Manila kag nahadlok nga magwa ang mga tawo bangod sining pagpamahog man sa Omicron COVID-19 variant rason nga suno sa iya ang mangin epekto diri kung sa Manila nga jutay ang tawo di magagwa ya ang patag sang negosyo mabuhinan o mangin problema kag bagay nga hindi niya na luyag matabo diri sa siyudad sang Bacolod. Ari ang pahayag ni Frank Carbon. Sa Metro Manila, wala movement, meaning wala gastuhanay, kurara ka lang sa balay mo, ang mga tindahan wala tinta. Ang epekto, why tinta ang tindahan? Kung wala tinta, ay manira siya, o kung mabuhin siya tao. Ang una itong resulta sa Metro Manila. Ang luyag na nga hindi na din matabo sa aton. Iskan ang bakunado, hindi na siya magwa. Pinadlok siya o kung ma-restrain siyang lawas na, hindi ko mag-amo na, hindi mag-uba at ang negosyo din. Kasi ka pangabayin kong tunti nga, kung wala kaya bakunado, hindi ka lang na ngayon magwa. Ang bakunado lang na yung malibot and everything. Kaya kung hindi ka bakunado, chances are, madali ka malagtan. It is a very good na pangayo. In fact, nilahambal ang business sector na bakunahan namon. Sinamon kami bakunahan na namon ang mga tao. Para sa barangay, ang wala ka bakuna, ang wala trabaho, unemployed, self-employed, nakita sa presidente man siguro, that's why nagmandar na sa barangay kapitan. Hoy, panitaan nyo ba ang mga tao nyo nga huwag bakuna, hindi pagpagua. Dalaan nyo sa inyo vaccination ko, yudan nyo kag bakunahan para makagawa sila. Ang unang butya siya nga, parang inyo dang ekonomiya, magtiyog, magnegosyo, sige. Sa atong presidente, kabalo siya nga ang problema hindi iya sa mga business sa establishment. Kumiara sa baranggayan, puro talang 30% sa atong populasyon, ara nga wala pa bakuna. Subungan, amon pa panawagan sa tanan, is magpabakuna, gid.
Kung hindi ka mo magpapakuna, tingin mo, kasi ang gaan mo ng gayo, kung isip mo na magpapakuna na kamo, may magiging magpapakuna. Itiner lang mo sa balay nyo. Kahit kung nagawa kita, kanta punado kita, kasi pinahon ang lawas na nga may mas. Kung damo tao, mag-isyon, balagyo kita sa damo ka tao, nag-mas distancing gift. Para nga, ang Omicron hindi magdabuti sa aton nga syudad, kag probinsya sa Negros. Budlay. So, naman sa kabahan nyo lamang ini, sa pahayag ni Mr. Frank Carbon. Report gikan sa patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas nabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Kinaksyon Alvin Graba. Balita sa Patrol Life Extension Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan. Matapos ka nagtambag sa nagabinaisay nga iya kainuman man lang ti biktima, wala na sang plano nga magpasaka sang kaso. Yaring kaunta sa report ni Aksyon Roger. Go to Aksyon Roger. Aksyon right, nagdanat sa bayan sa Cadiz City Emergency Clinic ang isa ka 23 anyos nga lalaki matapos kini siya ang nabunaan sa siya magtambag lamang sa komosyon sa nagilinaway nga iya malang sinikainuman nga mga abyan. Natabo ang insidente mga alas 11:30 sa klaseng gabi kagabi lamang sa bayan sa Purok Tamsi, Barangay Tinampaan, Ciudad San Cadiz. Ang biktima ginkilala ini sa kay Neil Colyamar, residente man sa Hacienda Tamsi. Suno sa report nga may ari ni siya nga pila sa nawala nga bahin siyang iya sining kilid kag ini ang tahi sa amo nga bululngan pagkatapos ipakamayon niya ini siya mangin outpatient na lamang. Suno naman sa biktima nga hindi naman lang siya magpagamo pa suno siya nga sala ba na gani ang ginhatag nga informasyon sa bayan sa Cadiz City Emergency Clinic tungkol kay hindi man ang President nga si Vilma Jaime ang nagdala sa iya sa amo nga bulungan. Suno sa iya nga wala siya sa plano nga magpasaka sang kaso batok sa iya sini nga amigo nga wala yaman ginpahayag nga mo ang nakapilas sa iya. Hindi lang kali pag-iano mo, broadcast kay kala lang galing nga pagbalita pag si Vilma upod nagpilas ko pero hindi ni siya ang puntang dala ko. Pero may komosyon gid man sa gabi. Wala sila nga gamo ganyan matabo pero doon na lang bala. Wala ko naman ganyan kay disgrasya lang man na kuno. Ano nagtambag ka man ng Ronel? Oo. So sa iya nga hindi man hungod ang pagbuno sa iya sa sining amigo nga wala naman niya gid pahayag kaga ini ang tuyo sa biktima nga palipason na lamang. Report gikan diri sa siyudad San Cadiz sa aton mga kaaksyon diin ka man sa Pinas sabuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa Aksyon Roger Gutib nga report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Roger Gutib sa iluhantang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa San Carlos.
kapulisan magatutok kini sa anuman sining sahi sang kriminalidad sa syudad kag pabili ng manubo nga crime volume sa sining tuig. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Sa detalye, Aksyon Nelson. Aksyon Rex, nagapangunang pabagatutukan sang kapulisan sa siyudad sa San Carlos ang kampanya sinibatok sa mga illegal nga armas lutang na masami ginagamit sa paghimo sang krimen sa siyudad. Ilaman pabaskogon ang ila sini nga kampanya batok sa illegal nga droga pinagi sa pagpasanyog sang drug clearing program sa mga siyudad. Ginapalayag ni Police Captain Roger Pama, Deputy Chief sang San Carlos sa PNP nga ilaman pasanyugon ang ila kampanya sa anuman nga sahi sang illegal gambling sa syudad. Primary purpose, sir, hindi magina mawala, sir, ang anti-criminality campaign ato sa San Carlos. Focus kami subong sa those firearms kay amon na pananlitan kay sa mga may mga crime na ito ko, gamit kita ang armas na lutang. And then, focus magka sa anti-campaign na to, wala kami sir wala kami get-up sa anti-drug campaign na to. Inimus naman ang nagabulan may takot pa na San Carlos City. Ang tingog ni Police Captain Roger Apama, Deputy Chief sang San Carlos sa PNP sa interview sang Aksyon Radio Bacolod. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava nag-aaksyon Nelson Patinio, mga kaaksyon din kaman sa Pinas. Labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Nelson Patinio. Kadtuantang balita ni Aksyon Arlo Ticar gikan sa ikatatlong distrito top most wanted person sa syudad sang Talisay nadakpan sang kapulisan. Yaring countdown sa report ni Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo. Aksyon Rex, isa ka number 1 most wanted person ang naarestar ini sang mga kapulisan sa idalom sang Talisay City Component Police Station diin ang suspect. Aksyon Rex, ang madugay na ini nga nagapanago sa mga kapulisan. Ang nasambit nga sospetsado Aksyon Rex ang natigayon ini nga nadakpan mga takna alas 7:05 sang aga kahapon nga adlaw sa may Purok, Kabulakan, Barangay Zone 10, Siyudad sang Talisay. Ang nasambit nga sospetsado Aksyon Rex ginkilala nga amo si Rolly Dorimdes I Hapitana, 41 anyos ang edad, may asawa kag pumuloyo sa Hacienda Fani, Barangay 10 o Barangay Zone 10, Siyudad sang Talisay. Ang nasambit nga sospetsado Aksyon Rex ang madugay na ini nga nagapanago sa mga kapulisan kag padayon nga ginapangita diin kahapon ini siya natigayon gid nga naarestar bangod sang kaso nga iya sini o kon krimen nga iya sini na komiter nga amo ang crime of rape. Ang nasambit nga sospetsado Aksyon Rex ang nagapangatubang ini sang o kon may pending ini nga warrant of arrest nga gin-issue ni Honorable Judge Juby Victoria Giuso, ang presiding judge sang Branch 49 sang Bacolod City. Wala sang ginrekomendar nga piyansa sa bahin sang suspect kag sa karon ini siya na detain sa may custodial facility sang Talisay City Police Station. Report nga gikan sa siyudad sang Talisay. This is Aksyon Arlotica reporting, mga kaaksyon. Diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon na Arlo Ticar. Balita gikan sa ikatatlong distrito. Makabulig sa constipation ang problema.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlalong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! kaya Dati tumakami nga tinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost. Diri sa aton sini nga pangalagad. So rigid sa way ta malabutan, palunisan ta lang ini mga kaaksyon, no? Kag iban nga mga follow-up pantayan lang ninyo karon sa Aksyon Reports Afternoon Edition upod kay Aksyon Eric Magbanwa dalas-das na sa Aksyon Firing Line kag Aksyon Night Patrol, no? Salamat gid sa inyo sini nga pagpakigupod sa Sabado nga edisyon sa Aksyon BBB. Nagagda na kita sa masunod nga programang This Is My Life. Sunod na sa dili gid lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sogaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang pinaslabuton ka sa amon nga pagbalita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon.